Abiliar, ang PIO sa ACT Bacolod. Ma'am Grace, good afternoon. Si Action Jan sa Action Radio. Good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon, sir. Oo, ma'am, si Action Jan Diaz sa Action Radio Bacolod. Ma'am, kumusta? Anong inyong assessment sa day 1 sa opening of limited face-to-face classes? I have kagina bala nabindulong man ko sa akon nga estudyante dito sa Handumanan High School. Grabe gid ang pilahay sa mga kabataan. It's because siguro kay tungod sang they have to sa gate scan sila about sa ilang temperature nga mapasiguro nga ang kabataan naton ang mayo gid ang ilang conditions ang lawas sa pagsulod sa eskwelahan. But hilali lang din ulan. Samot lang ko sa bilog nga Bacolod, ginulan man ba sa area diri dapit sa Mansilingan. Grabe gid ang ulan, no? Kagin brown out, kalawig-lawig sang brown out. The children stayed outside the classroom. Ara sila sa gym lang kami. Nagtiner kay dulong-dulong gid ang classroom tungod sa brown out. Kag pila gid to ka oras, mga 3 gid ka oras, no? But I'm sure ang tanan nga school, especially the teachers, were very excited, full of energy sa pag-welcome gisang ilang kabataan sa ilang eskwelahan, which in fact sa akon man nga part. Kanami isang feeling na makitaan ang mga kabataan. They are full of energy and enthusiasm too sa pag-reply sa imo nga mga pamangkot sa ila, how excited they are sa pagsulod sa klase. And sa paghimo naman sa klase, no, wala kami anay naging kadto sa formal nga klase. Good. So, ang DepEd nagpagwa siya sa isa ka program nga i-set up anay kabataan sa school setting nga hindi sila mamaguhan. So, we have these psychosocial activities where the children having fun inside the classroom. At the same time, the teachers consider sa ilang feelings, different mixed emotions nila no, sa school. May nakulbaan, may nahuya pa. But then, sa part ng teachers, they are all ready. But dito nakita natin sa pag-ulan, kadamo pagid sa classroom ang nagatinulo. Kagka mga kabataan, na mga maestra sa sulod sang eskwelahan, nagpahigad-higad lang. Okay. Kaya nagatulo pagid ang mga classroom. Ang teachers ready, ang kabataan ready, but the physical sang school, ang mga classroom na nagatinulo, ang kakulangan sang bangko, hindi ina matago. Oo. Subot silingon, ma'am, this is something that definitely needs to improve. Kay tani ang physical setup, pwede no, na-arrange kay wala nato na-assume, wala na preparahan, nga sa tion sa pag-ulan, basi may mga kakulangan dira or nakit-anabi nga problema. So far, ang ini nga mga kakulangan, before pandemic, nag-exist na ni siya. So dapat tani, the Department of Education, its divisions, kaya gina-report man isang principal every year ang ilang kakulangan, ang mga repairs nila. So tani, natagaan na ni sa action nga tungod kay pandemic, wala sang estudyante, wala kita tani nangin kampante nga hindi naton pag-repair naton nga eskwelahan kay wala sang estudyante. But that's the best time tani. What's the best time na pang-repair ang mga classroom kaya wala estudyante, hindi mag-istorbo ang klase. No? But then wala na nato nakitaan and still may nag-extend nga solicitation. Ang LGU natin diri sa Bacolod, no? Okay. Regarding sa mga kakulangan sa classroom, but it will depend pagid naman sa budget nga na-allocate nila. So therefore, kung short ang budget, kung gamay lang din na yung budget nga na-allocate, hindi tanan ma-repair. So kumbaga, ma'am, ang pinaka-main problem kini nakita nyo diri is ang physical setup tani mo naging improve anay first, no? Or gingitaan gid paagi. Yes, before bala, tungod June pa man nagpagwa sang DepEd memo si Vice President, no, nga full face-to-face na by November 2 and the coming August 22 is the transition period, but i-consider na ang face-to-face. Pero tani mo na
kaya anticipated na lang may face-to-face. Dapat, hindi lang nila, dala nga i-check lang nga, may hand washing area ka mo na, providing nyo na, provide sa schools, pangita kami donors na makabulig sa amon, augment ang kakulangan namon sa budget sa pag-step up sa mga needs natin, no? But the classroom is beyond our capacity na magpakayos nga. Si teacher yung mapangutangan yun ng other things, ang mga alcohol, ang mga face mask, yung provide. Pero the classroom na i-repair mo, it's beyond sa aming capacity. Kasi mismo sa MOE, ang budget na ginaprovide sa DepEd, amo na gani nga ang act, nagapadayon di jaya nga nagasinggitan kay nagademand sa aton nga government nga i-double ang budget sang MOE tungod sang kamalahalon na sang tanan. Okay. And gina-consider naton ang repair sa mga schools. Amo gina siya importante. Kung ma'am, kung ako mag-identify, enumerate, isa ka problema naton ang mga guba nga mga classroom. Ikaduha di ma'am, amo na kakulang sa mga bangko kay may ara kita ginasulod nga social distancing, the number is lacking ti kinahanglan ta damo ng mga facility. Ikatatlo yun ma'am, ang mamangkot ko ma'am, regarding sa sistema, kamusta ang inyong assessment sa sistema sang ini ginapatuman nato limited face-to-face? May ara pa kita dapat improve or somehow sa inyong assessment good na ini? Damo kita i-improve kaya ginaamo niyo, amo na siya gani, hindi lang tatani, we are looking forward ginahandom di santanan ang face-to-face. But sa fight ng government, it's not just simply nga i-impose mo ang ginatawag na face-to-face, kaya you have to consider the space of the school, the classroom. Kung nag-observe ka sa social distancing sa classroom, ang capacity sa classroom will be only 15 or 12 to 15 students makasulod. And the class size of the non-normal class size of each classroom is 40. So diin na karon ipamutang ni teacher ang other than that. Nga mga sobra sa 12, 15. So ibuti nga nun, mahimo nga may shortage kita sa classroom, shortage kita sa mga bangko. So kay may shortage sa classroom, anong himuon na yun sa DepEd? Ano din yung government Basta ihambal naman nila, okay, wala na, hindi na tayo mag-observe ng social distancing. Ang man ang matabo. But then, kung wala na sang social distancing, ang aton nga safety protocols, masacrifice na. Ang social distancing. Much more ang mga kabataan nato. Not all our children are vaccinated. Okay. So, ma-mix ginaya ang unvaccinated kag vaccinated. So, hindi ginaya malikawan na may ginaya, may paglatnanay just in case na may sudden nga paglain sang pamatyag sang bata sa sulod ng eskwelahan. Okay. So generally, ma'am, yung assessment is the students are excited, the teachers are excited, but the school is not yet ready. Ang physical sang school, the classrooms were not ready, Gijaya. Other than may mga schools man nga pero i-assess mo, Gijaya, ang school yaya, damo, Gijaya, mangkuton mo mga maestra, reklamo, kulang bangko, inagaway bangko, pang iban gani nga schools, may nabatian pa ko. So, ang classroom, emergency pang iban, tubo okay pa na, kay alternate pa kami, set A, set B. So, gintunga namon amon klase. Half of the class will attend the school in the first week, and half of the class will attend sa the next week. So, interval every other week ang reporting sa kabataan nga natunga. So, what about November 2? Mag-abot ang November 2 nga full face-to-face na. Diin na sila masulod, diin na sila mapungko. Sige. Hopefully nga malabot ini sa Department of Education, ma'am. Ma'am, balikan ka na muna. Basi mga tomorrow the next day kung anong assessment na dream improvement na bala o kung wala sa inyo nga concern. Ma'am Grace, thank you so much gid sa imong time this afternoon. Thank you man kag mayong hapon sa tanan nga sigpalamati kay sa tanan nga mga teachers nga nagapamati subong. Madamo gid nga salamat. Thank you, Ma'am Grace. Diretso, komprehensyon.